Kag sa numero 1 nga balita subong adlaw. COVID-19 vaccination sa Bacolod ang liwat nga ginsuguran sa pag-inabot sang 10,000 kaduga nga doses sang Sinovac. Bacolod City Emergency Operations Center naggalaom nga mapahagan-hagan ang pagsaka sang COVID-19 cases sa Bacolod. Nagbalik na sa mall para magpabakuna sang second dose ng Sinovac vaccine ang pila ka mga residente. Makaligad nga nabaton sa Bacolod ang duga nga 10,000 ka doses ng Sinovac vaccine sang Sabado. Sa piyak nga linya sang Mega Vaccination Center sa SM, ginsugdan man sa mga nakaparehisto para sa vaccine ang pagpabakuna sang first dose. Mayara sang vaccination nga ginpatuman sa Ayala Mall. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center, may duga nga 7,000 ka doses ng Sinovac ang mag-aabot buwas. Ining natala na gamiton para sa A1 hasta sa A3 nga category para sa priority list nga nalakip ang mga frontliners, senior citizens kag mga may comorbidities. And then in the coming days, i-distribute na sa mga hospital kag sa aton mga kabaranggayan ng mga vaccination centers. This is part of our mitigating measures sa aton nga gini-experiensya sa mga surge sa cases diri sa syudad sa Bacolod. May masobra sa 37,150 na ang nabakunahan sa Bacolod. Kadungan sang vaccination program kag pagpatuman sang panibago nga pagsulundan sa idalom sa ginpagwa nga executive order sang alkalde, ginalauman sang pamunuan sang EOC nga mapahagan-hagan ang liwat nga pagsaka sang COVID-19 cases sa syudad. Kinala nato mag-register online o magkanto sa ato mga kabaranggayan para magpalista agot to makabatol sa text message ang confirmation kung saan o magkanto sa mga mall o sa mga barangay vaccination centers nga imo na nga turno para mabakunahan ka. Ikaduha, kinahanglan i-observe na ang minimum health protocol kay isa ina sa mga paagi para makontrolar ta pagid ang pagsaka sang kaso diri sa syudad, no? Paggamit sang face mask, face shield, paghugas kamot kapag observe sa physical distancing. Samtang sa Buasban mag-aabot sa Bacolod Silay Airport ang masobra 16,000 ka doses ng Sinovac para sa probinsya sang Negros Occidental.